Malaba nga pila nagsugata sa mga nagtransaksyon sa Iloilo City Hall subong nga adlaw. Disco bars kag resto bar nga nagaserbe sang makahulubog nga ilimnon. Tubtob alas 8 na lang sang gabi. Joint inspection kag clearing operations, temporaryo nga ginpauntat. Si Zen Kilantang nakatutok. Bulad sa init ang mga tao samtang nagapila sa sagwa sang Iloilo City Hall. Iniagod maobserba ang social distancing sa pagproseso sang ilang mga transaksyon sa first floor nga ginhimo bilang one-stop shop. Kabahin ini sa precautionary measure nga ginapatuman sang syudad agud matap na ang coronavirus disease. Magtimoy, imagine to ka mo. Abutan ka na sa umusirong mo, bayag lang taksis mo sa babaw. Mabudlay, perti ka init. Ginpatuman man ang no ID, no entry kag kutob sa wala sang transaksyon ang wala na ginpasulod. Epektibo man nga ginpaimplementa ang work from home, skeletal force, staggered hours kag 4-day work week. Temporaryo nga ginpauntat ang joint inspection sa mga establishmento kag road clearing operation. Hinyoon man nga ipalipot ang mall hours. Samtang mga balay ilimnan kag kalingawan nga nagaserbe sang makahulubog nga ilimnon, ang tubtob na lang alas 8 sang gabi. Taman sila alas 8, so temprano pa sila magkakambre kung gusto nila para makakuha man sila negosyo. Nagpatigayon sang COVID-19 briefing ang alkalde upod ang PNP, Philippine Army, PPA kag Philippine Coast Guard agod diskusyonan ng mga tikang sa pagtapna sang paglaptas sang COVID-19. Samtang nagtukod na sang command center agod magtutok sa sitwasyon sang syudad. Upod kay Romel Porquia, Zen Kilantang, One Western Visayas.